Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagpatag nga wala sang indi pag-insindihanay sa tunga nila nanday Congressman Greg Gasataya. Acacia Resto Bar posible hindi na makabukas. Sukot sa bilis sa kuryente sa Sineco sining Disyembre, nagbarato. Bag-o nga ospital itukod sa Cadiz City. Kag sa good vibes, mga rest house kag beach house nga pwede marentahan for private use. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala na sang tropical cyclone wind signal sa pungsod pero maulanon nga panahon sa gihapon ang magapadayon. Sa Visayas nga nagalakip sang Bacolod City kag Negros Occidental makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga mayupod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguog. Sunod sa pag-asa, initugas ang low pressure area nga yaras pa sa Philippine Area of Responsibility kag sang easterlies o kunang pagtabuanay sa matugnaw nga kag mainit nga hangin sa Pacific Ocean. 3 a.m. kaina yara sa 290 kilometers west-southwest sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur ang LPA. Sa number 9, nahuman na ang detailed engineering plan pati ng cost analysis para sa pagpatukod sa Cadiz City General Hospital. Suno kay Mayor Salvador Escalante Jr., tinguwaan nila nga masabit ini sa land bank sining nga tuig kung sa din silang magakuha sang pondo para sa ipatukod nga ospital. Suno kay Escalante, labing kinahanglanon ng ospital bangod ang Cadiz District Hospital nagaserbe nga provincial hospital sang norte gani ang mga dalagko nga medical cases na lamang ang gina-cater sa mga ospital. Mga 300 million pesos ang mga proyekto. 250 million pesos naman para sa building kag 50 million pesos para sa equipment suno sa iya. May 50 bed capacity ang proposed hospital kag sarang maka-expand tubtob 100 bed capacity. Magalawig sang 14 months ng construction sang amo nga ospital. During the time ni Governor Freddy, gin-upgrade ang ospital, now gina-implement ng ospital, so may operations na may tanan. So, ang mga minor cases, wala na nila ginabaton. Ang city, we have a lying-in clinic, birthing facility na siya. Kung lang taon mo ang health program sa Cadiz, emergency treatment lang sa City Health. Sa number 8, IPM-CDC ang ginhatagan sang isa na lang kabulan nga extension sang syudad para sa garbage collection kag pagdumala sang landfill. Sa baylo nga 4 kabulan, gintagaan sang Bacolod LGU sang isa kabulan nga extension ng kontrata sa private garbage collector para sa hauling kag maintenance sang landfill sa Barangay Felisa. Suno kay Mayor Albi Benitez, luyag nila nga palawigon ang kontrata sang mangin masunod nga proponent para sa paghakot sang basura pati na sa pagdumala sang recycling facility nga itukod man malapit sa landfill sa madason nga tuig. Sa karon ginahikot na sang syudad kag proponent ang terms of reference para sa kasugtanan may angot sa waste management. Pinaagi sa public-private partnership program tuyo sang alkalde nga mag-invest man ang proponent agud mapasanyog pa ang programa bahin sa paghatag solusyon sa problema sa basura. Sa number 7, pamuno sa Bacolod City Police Office nagapati nga hindi na kinahanglan ng muzzle taping para sa mga armas sa kapulisan karon nga holiday season. Nagahulat pa si Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio sang direktiba gikan sa PNP Headquarters angot sa pagpatuman sa muzzle taping o kunang pagpamutang sang tape sa mga service firearms sa mga kapulisan. Kada bulan sa Disyembre, ang muzzle taping ang ginapatuman agud mapaiway
ang indiscriminate firing o kung wala sa payan nga pagpalupok sang armas sang kapulisan kung nagahilapit ang adlaw sang Pasko kag pagsugalaw sang bagong tuig. Pero para kay Alinyo, hindi na inikuntani kinahanglan bangod sarang ini makaapekto sa ginapatuman nga responsibilidad sa mga pulis, ilabi na kung may magluntad nga krimen. Nagapati siya nga disiplina ang kinahanglan sa tanan nga katapos ang kapulisan, bangod kung may yara gidman sa magsupak sa pagsuloddan nga pulis, bagay lang nga dapat kasuhan. Hindi ako pabor doon. Which is delikado yun. Disiplina naman ang number yun. Kung may disiplina isang tao, no need na yun. Ako lang. No need yun kasi delikado yun. At saka nawawala na kami ng respeto pag kasi nasa personality kasi namin yan. Dito naman sa atin, wala naman ganon. Which is, paano namin isi-secure isang tao? Mismo nakatakip yung baril namin, baka Sa number 6, survey sa poverty situation sa siyam ka mga pilot LGU sa probinsya ang patigayunon. Sang kahapon naglagda sang Memorandum of Understanding ang probinsya kag ang Innovations for Poverty Action nga isa ka non-profit corporation nga nabase sa Washington DC sa Estados Unidos. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, magapatuman sang survey sa siyam ka mga local government unit sa probinsya nga nagalakip sang Binalbagan, Calatrava, Candoni, Kawayan, Ibi, Magalona, Hinigaran, Hinubaan, Ilog kag Isabela. Sunod sa gobernador, ang survey ang magaserbe nga guide sa mga natungdan nga LGU kung paano nila maatubang ang poverty situation sa ilang tagsag ka lugar. It will be of course a guidance to the concerned LGUs on how to deal with that situation. May poverty alleviation program for next year and capital to help those 9 LGUs. I'm not very sure if as a whole, we have a general budget, and it comes from the different offices. It's not only just one office, and so we try to cover areas that needs help, no? Sa number 5, may pagnubo sa baleran sa kuryente sunod sa Seneco karon nga bulan sang Disyembre. Pero pamunuan sang Seneco nagpasalig nga wala sang brownout karon nga Pasko kag sa pagsugalaw sang bagong tuig. Nagpasalig ang Central Negros Electric Cooperative nga wala sang matabo nga power interruption sa adlaw sang Pasko kag bagong tuig. Sunod kay Seneco General Manager Attorney Arnel Lapore, wala sang brownout, magluwas na lang gid lamang kung may kalamidad nga makaapekto sa linya sang kuryente. Dugang pa niya nga wala pa man sila sa may nabaton nga notice gikan sa National Grid Corporation of the Philippines kung bala may preventive maintenance ini. Sa bulan sa Disyembre, ang residential rate sang Seneco ang nagpanaog sa 10 pesos kag 76 centavos rin sa 11 pesos kag 74 centavos nga rate nagligad nga Nobyembre. Malapit sa piso ang ginpanaog sang baleran per kilowatt hour. Sa number 4, mga pumuluyo sang isa ka barangay sa siyudad sa Kabangkalan ang nagbaton sang Pasko sa anibersaryo sang pag-igo sang Bagyo Odette. Natukod ang Love, Share and Donate sa mag-igo ang Bagyo nga Odette. Ini ang pamaagi para mapalabot ang bulig sa mga Negrenses sa mga pumuluyo sa Kabangkalan City nga nahaliktan sang bagyo sadtong December 2021. Sang weekend, nagsukat ang ikaduha nga tuig humalin sa pag-igo sang bagyo. Ang Love, Share and Donate ang liwat nga ginbuhi para naman maghatag sang pamaskwa sa mga residente sang Purok Amian, Barangay Tampalon sa Kabangkalan City. Ginpangunahan ini ni Anay Negros Occidental Governor kag Kabangkalan City Mayor Isidro Zayco kag sang iya hinablos nga si Ann Zayco. Masobra sa isa kagatos ka mga pamilya ang nagbaton sang pamaskwa kag bugas kag may pahanda pa para sa mga kabataan. Suno kay Ann Zayco, kadamo sa mga pumuluyo sa nabukid nga bahin sang syudad nga nagakadapat magbaton sang pamaskwa gani ilaliwat nga ginbuhi ang programa. Masalamat man ko kay nagsugod ko padala sulat sa mga friends, sa mga partners sa negosyo, and
tanan man sa mga simbahan nga mga upod namon. Gapasalamat man sila kay tungod nga nakabulig man sila paambit sang grasya sa mga tao. Sa number 3, nagapabilin nga manubo ang kaso sa COVID sa Negros Occidental kag Bacolod. Ini sa piyakman sa ginreport nga pagsaka sa 50% sa average daily COVID cases nga na-report sa bilog nga pungsod. Sa December 18 nga report sa Department of Health, may 2,725 ka new COVID cases ang na-report sa December 12 to 18 nga simana. Ang daily average sini nga period, 389. Sa datos ng DOH, kung ipaanggit 5 to 11 nga datos, 50% ini nga mas mataas. Damlagpag, ginsiling ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga ang pagsaka sa kaso ng COVID hindi ginman tuman kataas kung ipaanggit sa kasubong nga tion sang 2022. Sa bahin sang Western Visayas, may 292 COVID cases ang na-report sa nagligad nga duwa ka simana. Ang Iloilo Province may 119 cases sa mga period kag ang Iloilo City may 104 cases. Pinakamataas sa record sa Region 6. 8 ang iya sang Negros Occidental, kag 23 naman ang Bacolod sa mga period. Padayon ang pahanumdum sang DOH nga hindi magkumpiyansa magamit sang face mask kag mas maayo kung magtener sa mga well-ventilated nga lugar. Kung may mga simptoma, giliyon nga mag-isolate suno sa DOH. Sa number 2, syudad sa Bacolod ginatun-an nga hindi nagtugutan ang liwat nga pag-operate sang resto bar kung sa diin natabo ang pagmolestya sang isa ka menor de edad. Hulyo pa sa nag-expire ang business permit sa Acacia Resto Bar ang mga kahapon na patuman sa katapos ng City Legal Office Enforcement Team kag Business Permits and Licensing Office ang closure order. Sino kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. magahulat siya sa rekomendasyon gikan sa BPLO antes desisyonan kung tugutan pa ang pag-operate sa resto bar sa 17th Lacson Street. Ginapatunan naman ni Ting sa City Planning and Development Office kung nagasupak ang resto bar sa zoning ordinance. Sandig sa ordinansa, ginadumilian ang pag-operate sa resto bar kag mga kasubong nga ilimnan malapit sa mga eskwelahan. Ang Barangay 7 nagpalabot na sang rekomendasyon agud mapasira ang resto bar. Ikaduha na ini ka beses nga napasiradaan kaysang 2019 natukiban nga may mga menor de edad nga na-rescue sa ilimnan. Nagligad lang nga Disyembre 10 sang nagreklamong isa ka 17 anyos nga babae sa kapulisan matapos ginmolest siya sang criminology student sa sulod man sang among resto bar. Ginvideohan pa ang pagpang-abuso sa nagakatulog nga biktima kag ginpost sa social media. In violation of certain laws nga or ordinances nga ara sa atin. We will follow them. Hindi po, lahat ng isang recommendation sa BPL okay kung ano ang steps ang nila sa i-recommend nila tinatawag ko kung may legal basis na mag-issue na lang business permit. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Albi Benitez nagpahayag nga wala sa nga hindi paghampanay sa tunga niya kag ni Congressman Greg Gasataya. Ini matapos man sang pagbiya sang kongresista sa launching sang Asenso Movement. Yari ang report. Wala na makita si Congressman Greg Gasataya sang nagpanumpa kag nagpirma sang covenant ang mga city officials sa launching sang Asenso Movement sang Sabado sang gabi. Gani may mga istorya nga naglapta nga may hindi paghangpanay sa tunga ni Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya. Pero ginklaro ni Mayor Albi nga wala ini sang kamatuoran kay nakaupo niya ang kongresista kag nakaistorya sa panyapon antes nagsugod ang programa. Suno sa alkalde, wala niya matulupangdan ang pagbiya ni Gasataya. Wala man sa pagtililipon si Councilor Cindy Rojas nga nagbiyahe abroad. Before the event, he sat in front, and then after it spoke. So there's no such thing as a writ? I don't think so. Well, what will there be in the span of what?
Gintinguaan sa Digicast nga makuha ang bahay ni Gasataya pero as of press time, wala siya nagasabat sa iyang cellphone. Sa video, siya upod sa mga konsehal sa naghambal ang alkalde. Pero giliyon man niya naghalin sa gintamyaw sa mga punong barangay ang alkalde sa ibabaw sang stage. Ginaako naman sang alkalde nga hindi malipod ang mga nagaluntad nga konflikto sa tungasang katapos ang asenso movement, ilabi na nga luyag niya nga mangin kabahin diri pati mga lideres sang Grupo Progreso nga nangin anay kalyado man sang kongresista. From the other camp. So for decades, kayo pila na nakadekada, it's just been really just two groups that have been fighting it out. And it's the first time that I come in on a reconciliatory approach, trying to unite everybody. This will not happen overnight. Okay? Was daw friends na sila, daw gudi-gudi na sila, daw miguhay na sila, kabigahay. It will not happen that way. It will take time. Ang akon di is I will insist on everybody to look forward and keep their eyes on the ball kung ano gid ang atong kinahanglan sa syudad sa Bacolod, because that is the unifying factor. I believe all elected officials and all those who support elected officials have one vision and one concern, one goal and one objective, and it's the betterment of Bacolod. So dito kita masugod. Ginpahayag man sang alkalde nga madamo pa siya sang luyag matuman para sa syudad pero hindi niya pa mapatod ang plano para sa natalana nga piniliay. Ang asenso movement suno sa alkalde ang pamaagi sa pag-isa sang tanan bisan ano pang naging partido sa politika sadto. Para sa iya, nagakadapat na nga mag-isa ang tanan para sa madasig nga pag-uswag sang Bacolod. Sa Good Vibes, subong nga holiday season, may mga reunion kag pagtipon-tipon nga gusto nyo kamo-kamo lang. Yari ang pila sa mga beach house kag rest house nga pwede nyo marentahan for private use sa report ni Romeo Subaldo. Basta gani holiday season, wala kag tuo ang tipon-tipon sang pamilya kag barkada. May mga family kag batch reunion. Yari ang pila ka mga lugar nga pwede rentahan for private use. Southeast Asian-inspired ang ining rest house sa Don Salvador Benedicto. May main house kag pwede marentahan kag may yara man sang A-frame houses. Tanan may mga kusina kag mga banyo nga pwede mo marentahan. May swimming pool para sa dugang nga kalingawan. Idi tanan napalibutan sa matahong nga garden kag dugangan pa sang matugnaw nga weather sang Don Salvador Benedicto. Ini ang The Alk sa DSB sa kilid lang sang highway. Pwede ma-check ang ilang Facebook page para sa ilang rates kag location. Kung gusto mo naman may balay kag pwede maka-camp out tapos may kabukiran sa palibot, may sapa kag matugnaw man ang weather kag hapos lang malabot, pwede ka mo diri sa Lovilla campsite sa may barangay Mailom sa Bago City. Sementado ang dalan halin sa Bacolod pakadto diri kag mga 45 minutes lang nga drive. May swimming pool, may banyo, kitchen, dining area kag pwede mag-pitch sang tent. Ideal for family kag barkada gatherings. May Facebook page man sila para sa ilang rates kag location. Kung trip nyo naman mag-rent sang beach house, nga literally, yara lang sa higad sang white sand nga beachfront, pwede ka mo diri sa may Casa Praia sa Sipalay City. Balay nga may 4 ka bedrooms, may banyo, sala kag dining area. May malapad nga lawn for outdoor activities kag pagwa mo sa gate, ang matahom nga baybay sa Sipalay ang nagahulat sa imo. Check lang ang ilang nga Facebook page para sa ilaman nga rate kag location. Timing giniberbso, samtang nagahilapit ang Pasko kag bagong tuig, mapabok na sila. Subong pa lang ganinik, damo na nga pagtipon-tipon. How much more sa long holidays nila. Kag of course na please plan ahead kay damo man gusto maglagaw karon nga holiday season. Kagamuyad to mga balita nga mo natipon sa inyo subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros X. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.